Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. Nga abang madamo sa nagahigugma, nga madamo sang ginasakitan, kag nga madamo man sang ginabayaan. Nahibaluan ko abyan, isa lang ang kabangdanan, tungod madamo man sang nagapatunto kag tulontohon sa kalibutan. Mayong aga mga palangga naton nga tagpalamati. Welcome sa aton programa Mga Hugot sang Kahapon kag Karon. Yun naman ang inyong alagad, Tito ninyo Paulo. Weg, Lolo Puloy. Siyempre, hindi man nagpaulihi. Ay nyo, pinaka-sexy, si Inday Katleya. Okay, ari kami sa mga tatlo para maghahatag sang advice sa isa ka problema. Kag ang problema, nagasiling. My ever dearest Tito Paulo, Lolo Puloy, and Inday Katleya. Kasubong sang iban, may problema man ako sa patag sang paghigugma, nga luyag ko gid pangayuan sang advice. Ining akong problema na hanungod ini sa akon amiga, nga likom sa akon ni Hibalo, hindi lang gali ako ang iyang nobyo. Inago nila ako sa pangalan nga Rolen, nag-edad sang 25 anyos. Kag wala ko gid ginalauman nga matabo ang isa ka hitabo sa akong kabuhi nga kun sa diin magabot sa punto nga mag-away kami sa akong nobya nga si Rachel. Kag ining ako nobya Tito Paulo, Lolo Puloy, and Inday Katleya, palangga ako gini siya katama. Apang hindi ko na matolerate pang iyang pagtunto sa akon. Tungod niya sa niya ako lang, apang nahibaluan ko gali nga magdiwas sa akon, may arap pa siya nga iban. Ano ba lang akon buhaton? Kay hindi ko man, kung isipon ko lang, hindi ko gid kaya nga bayaan siya. Apang hindi naman siguro ako tanga para nga padayon sa akong pahigugma sa iya. Bisan pa nahibaluan ko nga ginainto o ginatonto na lang niya ako. Ano man ang akon sarang mahimo, Lolo Puloy, Inday Katleya, kag Tito Paulo, lagayin niyo man ako ang tagpadala si Rolen sang Bacolod City. Ito mga abyan ang sulat ni Rolen or ang problema ni Rolen nga ginpadala sa aton programa diri sa Mga Hugot sang Kahapon kag Karon. Kag sa nasiling na naton may mga problema sa aton kabuhi nga hindi naton malikawan nga maangkon gani nga sa gihapon. Luyag ko lang hatagan sang advice ang problema ni Rolen sa gihapon sa aton programa Mga Hugot sang Kahapon kagaron. Isa lang siguro, Rolen, ang imong himuon, hindi ka na magpakamartir pa, hindi ka na magpakatanga sa paghigugma sang imong nobya nga wala sang tupa. Gawon ka, madamo pa sang mga tao nga magapalangga sa imo, ara lang sa palibot mo. Palibot-libutan ang imong panulok or palibot-libutan ang imong palamatinaan o kung ano pang sarang mo mahimo para nga ma-acknowledge mo nga may mga problema nga pwede masolbar kag may mga tawo pagali nga makahatag sa imo sa pagpalangga nga imo ginapangita. Kamuman mga kabiyanan, hindi ka mo magkahuya sa pag-share sa inyong problema kag igaamot diri sa atong programa nga ginatiguluhan Mga Hugot sang Kahapon kag Karon. Maitugda ko na si Lolo Puloy.
Halo, ano to lo? Ay, sa imo, natuturuli, no? Ay, hindi ka na magpangduha-duha. Kung balaan mo nga ginatunto ka, kung hindi ka kagwanta, tunduha man. Pero hindi na solusyon ang paghimo siyang isa kasala para masulbar naman ang isa ka problema. Nga pa palipat-lipatan kag nga kinahanglan nga pabayan-bayan bago mo gali ma-realize nga importante ina nga butang para sa imo, especially sa imo naga balingaso kag nagainit nga paghigugma sa dughan. Madamo gid nga salamat sa pagpamati ninyo sang programa Naisyaga or programa diri sa estasyonan sang Naisyaga FM, ang estasyon nga nagapalangga sa inyo. Ini ang inyo alagad Tito Ninyo Paulo sa programa nga ginatikuluhan mga hugot sang kahapon kag karon.